Sa number 2, mga bumbero sa Negros Island Region nagahulatan lang karon sa final instructions para i-deploy sa Davao Oriental para magbulig didto sa karon matapos nag-igo ang mabaskog nga linog. Matapos makapuli sa Sabado sang gabi sa mga katapos ang personnel sa Bureau of Fire Protection matapos magbulig sa rescue kag relief operation sa Bugo City sa Cebu, dala sang 6.9 magnitude nga linog, liwat na naman sila nga i-deploy sa Davao Oriental bangod sang 7.4 magnitude nga linog kaina sang aga. Ang ini nga mga bombero ang may mga training sa Collapse Structure Search and Rescue kun CSSR, Urban Search and Rescue kun USA. Kung wala man sang dapat i-search, makandak sila sa gihapon sang humanitarian assistance and disaster response. Hindi lang limitado sa pagpalong sang kalayo ang ihibalo sa mga bumbero. Nagabulig man sila sa rescue operations sa mga vehicular incident kag mga natural disasters. Naka-standby na subong ang team na i-deploy. Final order na lang ang ilang ginahulat para magbiyahe pa Davao Oriental.